Nasobra 5 ka mga pulian ang partially damaged bangod sa makusog kag dalagko nga mga balod sa barangay Punta Cugon, Rojas City. Sa interview sang Radyo Bandera Rojas kay Manong Juan Agana, mangingisda, iya ginpayag nga first time natabo ang paghampak sang dalagkuan nga mga balod halin sa baybayo suno kay Manong Juan nga may pila ka mga pamilya ang nag-evacuate lakip man sila matapos ginsulob sang tubig ang ila balay. Rason nga nagkalabasaman ang ila kagamitan. Ginpayag pas ni nga temprano pa lamang kahapon, amat-amat na nagtaas ang level sang tubig kag paghampak sang balod. Dugang pas ni nga naguba man ang ilang sakayan pangisda magluwas sa iya puloy-an matapos nga wala sila nakapanginlaman. Maswerte naman nga wala sang napagkit nga pilason kag napatay uko na dulas sa natabo. Sa karon, amat-amat sa gihapon sila nagapanghimos kag nagapreparar bangod sa posibilidad nga magtaas liwat ang tubig dagat. Balita Regional, nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si Kabanderang Erica Marie Bores, nagabandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Capiz. Radyo Bandera.